Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the Comelec officer from Bacolod City. We have Attorney Revo Sorbito on the line. Attorney, how are you? Good morning. Good morning, Action Art. No? Salamat din sa pag-imbita din sa akin sa programa mo. Good morning man sa imo nga mga tagpalamati. Thank you, Gid, for having you this morning. First time nga interview ko sa imo sa on-air, Attorney. Sunod na nga si Manaho sa Martes, mag-umpisa ang kampanya sa nasyonal. Attorney, anong mga in effect, diri sa local, anong matabo siniman sa sining activities or pag-kick off na sang kampanya sa nasyonal? May mga operations nga himuon na pagpang regulate di na mga designated posters area. What will happen next week? Well, actually, Action Art, no, may ara na kita ya sa mga identified common poster areas sa kada barangay, no, na-post na ini sa mga publiko nga lugar, no, para ma-inform ang aton nga mga kandidato kung ilang nga mga supporters kung diin lang pwede makatakod sa ilang nga mga campaign materials. Now, sa February 8, ma-kick off ang aton campaign period, no, for national candidates. So, ang aton naman sa party sa Comelec will also be starting to go around, no, and then check kung ang mga oversized nga mga tarpaulins, mga campaign materials nga natakod, no, or na-display prior to the campaign period kung nakuha na inisang mga kandidato kag sinilaman ng mga supporters. Hindi pa na-included ang isang local, Attorney? Actually, ang aton nga Comelec resolution, ang nabutang is at the start of the campaign period, no? So, meaning, even if ang campaign period sa February 8 is start pala for national candidates, itotaran nga ang nabilian ta, no, included na niya ang mga local, no, mga Okay. campaign material. Aha. So most probably tanan nga mga posters dira, tanan nga mga tarps nga illegally posted on sa mga poste sa kuryente, sa mga puno sa kahoy. So start na kamo sa pagpanghawan sini Attorney. Yes, no. May ara kita actually nag-convene naton ang aton nga task force baklas, no, diri sa Bacolod City, which will be composed of the Comelec, PNP, DPWH, DNR, no. Kay malibot ang task force magkakas, no, especially ang mga sa kahoy, ang sa mga poste, hindi giniya pwede, no. Ang aton man mga oversize, no, i-inform naman na ang aton nga mga kandidato padalaan na notice kung may pa nila na kakas kay kabalo ka based on the Comelec resolution prior to the start of the campaign period, they should have already taken down these illegal campaign materials. Okay. Although ngati kung ang tawon-tawa ay pamandag ginabutangan nila sang tinaga nga vote o kung iboto o kung suportahan siya mo ni nga nagapapili. Pero ina makonsider gyapon no nga campaign materials na kag ina dapat bawal na ining mga dagko nga mga billboards ni siguro, Attorney. Yes, bisan pa na Action Art na wala sinadabutang da vote pero kabalo man kita tanan nga kung para sa ano ina ang ilang Correct. mga posters, no. So galing kiti, of course they are also trying to comply, no. May compliance sila na hindi lang nagpuputahan vote ang ilang mga posters kag streamers prior to the campaign period. Okay. So, expect kita nga before pa man ang Tuesday next week kinanglan hipuon o kung tipunon kakasunan ni sang mismo mga kandidato. Yes, Action Art, no, kay kung halimbawa kita magkakasina, no, pas nang sa Along Lacson kadamo sinasin ka mga dagko nga tarpaulin, kung kita magkuha sina, no, hindi ka naton pag-ihuli sila ang bili sina linibo man ang adaan kanugon pa para sila. Gani man. But by the way, antes siya na o kung magluwas sina, subong ang sa office mo, sir, anong mga preparasyon ginahimo naton? May mga materials na o election na paraphernalias nga naglalabot alin sa Comelec Manila?
Wala pa kita action art, no? Ang aton niya actually nga ginatutukan subong is the mga scheduled na mga training sa aton nga mga maestra, no? Sa aton mga technicians. Amo niya ang aton nga mga main activities for February and March, no? Ang campaign period ya pagsugod sina ang aton COMELEC daw medyo ang guwas na regulatory na lang na anay nga function ang pag-check sa mga campaign materials mo. Okay. At the same time, kung may mga plano ini mga national candidates na meeting, no, or mag-rally, no, mangayon na sila sa aton sang ma-file na sila application sa aton. I see. So, well said, no? At least naimalawan sa publiko. Ining mga sa jeep, halimbawa, nakita ko bala may mga mga gintapik nga mga posters ay ang kandidato, pwede lang na siya, attorney? Actually, ang aton yang ano sina nga sa public vehicles, hindi na niya pwede, no? Kasi public utility na siya mo regulated na sa government, so dapat index na natin pag usaron at campaign propaganda, no? So, okay. Iba na sa mga tricycle na gani, no? Pag mga tricycle, no? Galing kasi kita manggid mapunggan, ginatakdan, sa mga supporters sa kita ng mga salakyan. Correct. So, hindi na dapat pwede, no? Dapat hindi. No? Galing kay depende sa aton ng mga illegal campaign materials na ginapagtakod sa supporters. Kamulo kasi, with the limited personnel man natin sa aton opisina, hindi naman ginatanan, hindi man na pwedeng adlaw-adlaw ma-operation baklas na lang kita sa diri sa Bacolod, no? Correct. So, but we will do our best, no, to minimize, no, ang proliferation sa mga illegal campaign materials at the start of the campaign period until matapos ini sa May 7. Dari sa Bacolod, why ta daw signing sa Peace Covenant? Why pa ta schedule sina, attorney? Actually, ang Peace Covenant Action Art, iyan ni ka-activities ng PNP usually, no? Ang COMELEC is only a participant. Okay. But I think the PNP has already scheduled a Peace Covenant, no? May daw may invitation na kita na baton sa office kada mag-attend man kita sini. Anyway, ang imo office di sa Bacolod, although sang mga sitwasyon ka may kontrobersiya dito sa national office, hindi maging ka maapektado dis local, sir, no? Atong di Action Art sa Bacolod, kag sa ibang mga opisina din sa field, kita yati business as usual lang kita, no? Ang mga issues sa babaw, why na kita natiyaga na sila. Anyway, base may harak advisory to the listening public, hindi lang sa kandidato. Sa mga pumuluyo sa Bacolod, sir, base may mensahe ka, please go ahead. Yes, first of all, Action Art, no? Ako yaga pasalamat ako sa inyo, sa katapos sa media, nga permi kita kinatagan sa kategory noon nga maka-istorya, makapalabot sa mga informasyon, update sa aton nga pamuluyo, paagi sa inyong mga programa, no? So, thank you very much. And ako yaga, balik ko nga basta kinalanon, no? Mag-interview ka mo, mga inquiries. I'm very willing to give time as long as walang mayayara lang kita na ligwa, no? So, I would like to take this opportunity, no, nga magpabalo sa aton pamuluyo sa pagpalamati naton nga kabalo man kita may mga ginasuportahan ni sila ng mga kandidato na kabay pa mag-abot ang campaign period, no, especially sa local. Buligan man ninyo kami sa COMELEC, no, paagi sa pagsunod sa aton nga mga kasuguan, no, bahin sa pagtapod sa mga campaign materials, no. Kaga, of course, ay palapit ang election later on, gainit ang kinampanyahan ay kaparayo kita sang ng matawhay lang bala na pagkampanya sa pagkatagsa ka mga tribo man nga nasiling mo. Gani, mga hangaway, kwan lang hindi lang gid magpatama, gid kang magpadala sa kainit sa politika, no? Ang mga lideres ang tagsa ka tribo. Salamat kita, Attorney, for the time, ha? And hopefully, magkatawag kami liwat sa imo. Thank you, kag padayuna ang pamahaw tada subong, ha? Salamat kita. Thank you, Kid. Thank you very much. Salamat, Kid. Good morning.